Sa number 2, PHIVOLCS nagpagwa sang Canlaon Volcano Advisory nga nagapahibalo sa publiko angot sa posible liwat nga paglupok sa bulkan bangod sa nagapadayon nga ground deformation sa sulod sa bulkan. Base sa advisory, ang padayon nga monitor sang PHIVOLCS nagadamo ang paghabok sa idalom nga parte sang bulkan. Humalin pa sang 2022 ang ining obserbasyon nga nagapakita nga may malawig na nga build-up sang pressure sa idalom sang bulkan. Kung basehan pagid ang mga volcanic earthquakes, pagdamo sang ginabuga nga sulfur dioxide kag ang ground deformation sunod sa PHIVOLCS, indikasyon ini sang magmatic intrusion sa idalom. Gani nagapaandam ang PHIVOLCS sa nagadako man nga posibilidad sang liwat nga paglupok sang bulkan. Naga-remind ang PHIVOLCS nga napaidalom sa alert level 2 sa gihapon ng bulkan Canlaon. Wala sang tawo dapat sa 4 km permanent danger zone. In kaso mag-ashfall, ginabisuan ng publiko nga manabon sang basang nga tela sa baba kag ilong. Hindi man pwede makalupad ang anuman nga aircraft sa ibabaw sang bulkan. Ang mga nagapuyo sa idalom sang bulkan, ginapaandaman batok sa posibilidad sang lahar kag muddy stream flow. Padayon ang hugot nga pag-monitor sa bulkan.